Trip mo mag-camping? Trip mo ang bukid? Trip mo mag-swimming? Trip mo man magtambay sa mga lugar nga may matahom nga view pero wala ka sang oras kag energy para magtaklad sang kabukiran? Parehos kita. Pwede ka diri sa natultulan namon. Ang swimming pool, overlooking sa kabukiran. Pati Mount Canlaon kitaon pa diri. Ang city lights, pati isla sang Guimaras, makit-an man diri. Kung swertehon ka, matahom ang sunset view diri. Pwede ka mag-rent sang kubo o kung mag-tent diri. Isa ka paborito sa karon nga campsite sang campers diri sa may Bago City lang. Halin sa Bacolod City, mga isa ka oras nga drive, pwede ka mag-via Bacolod Negros Occidental Economic Highway para likaw sa traffic. Gwa ka sa BJMP kag saka sa dalan Pamaaw. Pasaka na sa Barangay Mailom sa Bago City. Sa tabok lang sang PNOC site sa Barangay Mailom sa Bago, ang Napatagan Mountain View Cafe and Camping Site. Sa higad lang gid inisang dalan, so basically wala ka kasang layo nga lalakton ha. Park ka lang sa imo salakyan kag i-enjoy ang camping or swimming diri. Church days ang owners ang Saturday gani 5 PM onwards pa sila naga-open kun Sabado. Pag abot namon on Saturday afternoon, naga-set up na sang ilang mga tents ang campers. Ginhambala na kami nga kalabanan nagapareserve diri nga daan kay ginalimit lang ang camping para may ligwa ang tanan para mag-enjoy sa lugar. Isa sa mga attraction diri amo ang swimming pool na plastar ini nga overlooking sa kabukiran. Swimming ka pagtamwa mo sa punta, may matahom ka nga view. Mayara man sila sang gamay nga swimming pool for kids. May deck nga overlooking sa syudad, pati isla sang Guimaras makita mo paggikan diri. Mayara gani sang campers nga samtang nagahulat nga maluto ang ilang nga tinigang, nagaplastar sang pulungkuan nga nagalantaw lang sang view sang syudad gikan sa ibabaw. Kag ang matahong pagid nga balantayan diri among sunset. Masaksihan mo ang pagkambyo sang kolor sang kalangitan. Pwede ka din mag for the day lang kung trip mo yung quick weekend getaway or magkapi-kapi lang tapos puli. Pwede man na diri obrahon. Kung hindi mo trip mag-tent, may mga cottages nga for the day kag overnight. 20 pesos ang entrance fee diri sa Napatagan. 50 pesos ang swimming sa adult kag 30 pesos naman sa children. 150 pesos per head naman ang para sa campers nga naga-overnight. May cottages nga 500 pesos for the day kag may ara man sang overnight yang nga dukubo nga 3,000 pesos good for 10 persons. Again, ang Sabado nga adlaw pagsimbaya para sa mga tag-iya. Gani sa hapon pa sila nagabukas. Pero sa iban nga mga days o kung sa iban nga inadlaw, bukas sila the whole day. Lapit lang ang ini nga lalagawan o kung camping site sa mga gusto nga makarelax bisan sa makadali lang.
Para updated ka sa mga episodes sa Tripping ni Roming, i-follow mo yung Facebook page o YouTube channel, Digicast Negros. Sige lang sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ini ang Tripping ni Roming.